Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Kumusta naman mga pinalangganiton ng mga tagpalamati? Mayong hapon, kag siyempre welcome na naman sa Webes ng edisyon sa This Is My Life, Marso 31, tuig 2022. Inyo kubus nga lagad si Tito Wilma makaupo ninyo sa siniya nga hapon tub-tub technology stress. Gani relax lang ka mo dira na relax lang na i-share naton sa inyo pilaman ka mga informasyon sa sini nga hapon pagi sa inyo mga palamatinan no? Danay kita dira sa inyo mga radio 684 kilohertz. Kag siyempre naman sa iton sini mga palangga mandira sa online, kamusta lang kamo dira sa mga naka-online. Okay lang, hi and hello man sa inyo. Of the night kita tub-tub technology stress man. Magluwas man of the night kita dira live. Pwede man ninyo dira masiplatan kag mabasahan ang mga balita nga yes, mga updated reports from Action Radio Bacolod News Center. Mga breaking news, of course, flash reports nga magkuha sa aton mga field reporters, mga dalag ko nga mga balita, hindi lamang dili sa Dakban, Wasang Bacolod, kag sa Islas ng Negros, kundi sa bugos nga Pilipinas, kag sa luwas sang pungsod sa bugos nga kalibutan, of course. So, ada lang kita sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Pwede man kita maka-update sa YouTube, no? Search nyo lang sa YouTube basta namin inyo the internet access Action Radio Bacolod Live. Pwede man ka mo makabisita sa amon sa ni website, ara lang gid ang amon dira website, mga matipong nga mga balita sa News Center 24/7. Log-in lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pero inyo naman mga greetings. Inyo mga greetings, inyo mga reactions, opinions, piece of advice, sa inyo man mabatian nga ma-share ni Tito Wilma karon nga hapon. Let's say sa iton may time pa kita, yes, para sa iton FYI, sa for your information. And then, mga reaction nyo lang gamay na pamo ka na mula. Dason, ang ito naman nga mabasa nga sulat sa sining nga hapon na kung basi makashare man kamo sa inyo advice para sa atong letter sender, di ba? Pwede gid adang atong dira chat room sa FB Live, na sa atong sa Facebook page sa Action Radio na Bacolod na FB Live. This is my life. Nga sa diin pwede naton ma-like ug ma-share na mi pagid happiness dito way kung i-heart like ninyo this is my life gabi. Kapangabay gid ya na hindi ati abot silingon kontento kag na-entertain sila hindi bala. Yes, kag kung ma-share pagid, truly happy kita. Hindi lang ang This is my life ang pwede ma-like, kag pwede ma-share, kundi tanan dira nga naka-post sa amon sa Facebook page, di ba la? Nga mapahibalo ninyo sa inyo mga kauturan, mga kaabiyanan, mga kapamilya nga ato sa malayo nga lugar, pati na ang aton sini nagakalatabo mga balita diri yang nagakatabo man sa aton kag ipabati man ninyo kag ipatan-aw sa ilang aton diri mga public affairs program nga sa diin makabulig ina bulong sang ila ka pungaw na sang ila ka hidlaw diri sa aton sa Bacolod, diri sa aton sa Negros, Western Visayas, and of course diri sa Pilipinas. Kung ato man sila sa luwas, pagi sa pagpamati sinatanan, tik makabati kay Hiligay non or Ilonggo, ay happy na naiya. Daw ara lang ko sa Pilipinas, di ba? Kag makapanamyaw man sila sa inyo. Na aton man mga matahom nga drama.
pwede gid. Makapamati, ma-share ninyo sa ila ang aton mga matahom nga drama. Malingaw na sila nga makaistorbo ta sa ila pagtrabaho. Hindi man sa tion or sa mga inoras nga sa diin sila nagapulo pa huway para hubula sa inyo. Di ba tapos na aton paniaga, at iban patunaw-tunaw tapos nagidyat indo ka nami gid bala tita we. How ati anong nami da pa mo kay anong nami di nabusog mo kag daw ka mag-ansang pamatyagan daw ka nami. So something nagahilay-hilay ka mo dira. Upod ka mo kay Tita Wilma. Ang inyo mga palamatinan ari nagaupod sa aton sa kahanginan. Paamo kay na iban piyong matahong, iban nagapatial sa init sa tunga sang kampo, iban sa tunga sang dagat, gapanakayon. Kami ara gid ga message nga tawi kasakay kami sa among ni tabog sa piyak. Pero ara naka-FB live kami. Okay, go. Kag sa ato naman nga mga kauturan dira nga mga mangunguma, sa aton man mga kauturan nga nagatrabaho sa tunga sang kampo sa piyak sang nagatagi-ti nga kainiton, upod ninyo si Tita Wilma Paagiya diri sa This Is My Life sa siniman nga hapon. Gani, relax lang ka mo dira, kay sa nahambal na naton, kita magaupdanay, tub-tub iatak na alas 3 sa sininga hapon. Magluwas man sa aton chat room, pwede nyo man mapadalang inyo mga greetings kag inyo mga opinions. Ara iya sa aton text hotline. Kung may mga cellphone ka mo, di ba? Kung may mga cellphone ka mo, ara lang gid. Send nyo lang sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag antes pang kugali malipat Tita Wilma may ari pagig ko pahinumdom gali sa mga kauturan tada bala ilabi na sa mga hubines naton baw mga hubines naton nga may ikasarang may kusog pa kag may resistensya pamo kana hindi kay kami diri sa Action Radio padayon kami sa gihapon sa pagpangita sa mga interesado mga interesado nga mangin kabahin sa palaabuton nga eleksyon. Yeah? Kung gusto ninyo mangin kabahin sa 2022 local national elections sa May 9, 2022, kami padayon man nga nagatipon diri sa mga interesado nga kung luyag ninyo makigbahin. Luyag ninyo mangin data gatherer, kag gusto man ninyo nga mangin reporter, ari na lang ang mga lugar nga nagakinahanglan sina kay tisang nagsan o pagkita sina pa-action on air ti kadamo man pero may pila pa ka mga lugar nga kulang pagid ang aton data gatherer kag ang aton mga reporters no diri sa Dakbanwas ang Bacolod need pa naton ina dira sa Banwas sang Tuboso yes kinahanglanon pagid na iton sa siyudad sang Victorias kag subong man sa Candoni pero ano ba lang qualification basta kinahanglan mo silingan ni Tita Wilma resistensyado ikaw resistensyado ikaw sa pagpatial sang init kag sa baka iyatipon sang mga data no paangot iya sa eleksyon ara kung nagaedad ikaw just si 8 tubtob 35 anyos babae man o kung lalaki basta may ikasarang go welcome gid. Pwede ninyo mapadala diri sa amon sa Action Radio Bacolod ang inyo resume. Pwede nyo man diri madulong personal o kung pinakamapos sa subong niya kung ara may resume ka dang ara sa imo nga computer or sa imo laptop o imo iPad or sa imo mismo cellphone, pwede mo lang ma-email sa Action Radio Bacolod News @gmail.com na amo lang na TDN kami di sa Bacolod kung idulong mo ari lang kami sa Burgos Locsin Streets Bacolod City. Ari kami sa penthouse, meaning, when we say penthouse, ari kami sa putok-putukan sang Willrose Building. Ari kami sa 5th floor. 5th floor, dugangan mo pa iya. Buto Wilma, 4th floor lang ang Willrose Building. Muna, ari kami sa penthouse ng Willrose Building. Pwede mo diri dulong personal. Kay ti hagan-haga naman ang COVID-19 na pwede gid. Pero kinahanglan, kung gusto mong mangin kabahin, hindi kung saan mo idulong, kay may deadline na kita nga natalana. Hasta lang ang pagpamato namon, hasta na lang sa Abril
5, sa noong Abril 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, Abril 5, Lunes nga adlaw ina. Na, dason nga Lunes. Hindi kay buwas dito Wilma, Abril 1 na. So, sa Lunes. Hasta na lang sa Lunes. So, padala nyo na subong, dugay-dugay, or if not, ginadihon, or ginabalag, or ginasulat nyo pa da, na hingagaw lang. Dulong dali sa Action Radio. Or again, sa amon sining website, sa website, hindi sa news lang, Tita Wilma, no? Pwede nyo lang mapadala sa Action Radio Bacolod News at gmail.com. Na, dira nyo lang na padala. Okay? Yes. Kadasig-dasig man sa aton sa ni Tiyempo. Naghambal na ko ginag may i-share naman ko sa inyong informasyon. Pero, buwas, kung may tiyempo kita kay kinahanglan anay naton subong ang aton sininga natungod sa ikayong lawas anay. Mga produkto from Dr. Alfred Skina. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable Okay, sa mga naka-online na dira, hello. Hello, mayong hapon lang. Kamusta lang? Init mayo chimpoda. Ano pa niya? Gata da. Okay, kay Inday Juden Asong. Sa Concepcion, Iloilo. Mayong hapon lang dira sa inyo, Inday Juden. No, kay Iyay, mayong hapon lang dahil good PM Inday Wilma, ang tupina sugaton. Musta, miss you so much. Salamat, gid okay na okay, gid, no? Kamumandira ang aton man pagpangamusta. Kag, syempre, from Felix Medina. Yes, Sir Felix Medina. Siling ni Sir Felix Medina sa bawat araw na ginawa ni may kapalaging tatandaan na may aral ang bawat pagsubok na ating dinaranas sa buhay. Wow! Inspiring, ha? Huwag kang susuko, kaibigan. Kasama ang kampanya. Galing punta. Sila ni Sir Felix Medina, huwag kang susuko, kaibigan. Kasama ang hashtag Buhay Partlist 166. Tuloy lang ang laban ng buhay. Seymour. Okay, thank you, Gid na. Kay ti ina nga partido, makadiyos, makapamilya, kag makatao ko, no? Okay. Nakigan ko na karon. Ay, na Sinoro, good afternoon, all the way from La Carlota. Thanks for the big heart. Ada man si Sir Rufino Era Gabino. Sir, thank you so much. Pasensya na kaina kay ti. Quite busy si Tito Wilma na. I am watching siling ni Sir Rufino Era Gabino. Ara sa may Purok Handumanan. Good afternoon, Action Tita Wilma. Yes, Ma'am Ana. Kulot ako, Jimeno. Kulot, bago naman niya. Sorry, Gid. Kulot ako, Jimeno. Ginatamyaw ko si Bugart. Chris Kokoy kag John John. Gapanggabot lansa. Gano ka mo gapamanday. Mayong hapon, Tita We, na-miss ko man imo tingog ba? Paliyog ko tamyaw sa akon bana nga si Malding nga gapatulog-tulog. O Malding, hindi ka magpatulog-tulog hambal sa imo asawa. Thanks, Tita. We always good. Yes, sorry Tita We. Always good health. Always good health po. Zel from Red Mahogany, Barangay Tabugon, Kabangkalan City. Inday Lizel Baluarte, Banggiran, mayong hapon lang da sa imo kag sa pamilya. Hasta subong pigaw gid yang network mo, ga Mama gaugta si Mama Ana sa iya network da sa La Carlota. Baw Globe, kaiuhan nyo man ng inyo serbisyo kay gaugta sa amon mga listeners. On and off ko, no? Good afternoon, dito monitor lang at Juvie Monara, salamat man kay Marilo Trevilla Catinoy, mayong hapon man sa imo. Kay Inday Concepcion Rodriguez, hello Inday Concepcion, kamusta lang dira sa inyo? And good afternoon, Ma'am Wilma, please greet my grandson, Jack Henry Emmanuel Gamala Puerto on his 17th birthday today. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Thanks, Gid, Ma'am Elizabeth, ha? So, sa imo apo kay Jack Henry Emmanuel Gamala Puerto, happy 17th birthday. Halin kay, ano tawag sa imo? Mamshi. Ano tawag sa imo, Ma'am Elizabeth? Mama or Lola na? Na Martin Aliling, salamat man kag mayong hapon. Okay. Tito blessed afternoon. Pa-shoutout sa magulang ko, Erwin Gonzalez, kag Tatay Edison Gonzalez. Salamat gid from Marisol Gonzalez Tornea. Salamat gid sa inyo. Bibi Gregorio Yulo, mayong hapon man. Kag, iyas mayong hapon, ganinday Concepcion. Okay ka lang dira. Ay, kadamo-damo sang heart nga ginsend. Thank you so much. No? Inday cute, at Kim Eriman, mayong hapon sa imo.
Good afternoon, Tita Wilma. Present naman kami dari gihapon sa Marceline Homes. Sa gihapon, upod ko sila ni Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer. Happy gid kami makapamati sang This Is My Life po kanami. Lang balabat siya gun, kung happy ka mo, daw na matsyag ko nagadugang ako ni energy, kag feeling ko dumalawig pag kabuwi ko. O paamo ka na. Ma'am Virgie, thank you, gid ha. Siling ni Ma'am Virgie, stay healthy always and God bless you and your family. Thank you so much sa inyo mantag sa kapamilya. Good afternoon, Tito We. Kaunta ka sandiya, grabe, abi kainit. Watching here, now God bless dito. Rita Jane Fanonciales sa Kilon. Yes, nami, ginman sandiya, kay damo na siya water. Na makabulong sang aton kauhaw, kag makabulong sang, pagid. Ay, hindi makatag pagid nutrients sa lawas. Di ba? Ang sandiya of doon hatag gunan na balang iyang health benefits mo sang sandia scan ko bilang record ko para ma-share ko naman sa inyo. Panyagan yung you can share kay Tawe, ha? Relax lang da, balikan ta kamo dugay-dugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka Time. Ma'am Madeline Carisma, good afternoon. Thank you for watching and for joining. This is my life this afternoon. Thank you so much, ma'am. Okay, hello, Ma'am Marjorie Ward. May absent ka, ano, guy. But anyway, thank you, good ma'am. Si Sir Eddie Laos, ada sila nga duha ni Nanay Isabel nga monitor dira sa Victoria City. Hello, Tita Wilma, monitor kami diri sa may Valladolid. Shout out lang kay Pau Pau, kay sa family Magan, kag Talundata. Thanks, Tita Wilma. Yes, 86, 82, Madam Ugid nga salamat. Hi, Tita Wilma. Tamyaw ko, samiga ko, Esperanza Izike, ang nagatamyaw, Yolanda Pasamante, 0197. Siling naman niya niya 2919. Ding dali, di kayo nagutom na kumapuli pa kami. Talang guro iya nga ano niyang iya sininga mensahe. Ay nga mga kaanakan ka mo. Share sang iya sinisudan panyaga. Kung nga kainaway ko ka-share, di ba? Ako na ngambal ko sa inyo every afternoon share. Ako nanusudan ta panyaga. May naguro padala tang aton mga linuto ay no. Kaina nagluto ko ano man kalabasa. Kita ko may kalabasa. Ara naman siya. Istorya naman siya. Sorry, excuse me. Kalabasa ginlutik ko. Akon subak akon subak ka tofu na ano ko lang wala hindi ko bi palagisa mo na. Hindi ko bi palagisa, lunod ko lang ang ginlunod ko lang ang ahos kag Bombay na ahos kag Bombay. Pagkatapos butang ko ang tanglad, may kamatis man na. Amo lang na siya dasong butang ko ang butang ko ang kalabasa na. Astang nadunot siya. Tigaling kay kung maglutik ko may lakot pa ng iban nga utan gyapon ang balunggay hindi madula kag balatong nan. Tapos budburan mo lang sa gin-slice mo bala nga sibuyas dahon kagaambot tangan gata man lang man parisan mo da pinamalahan lang akon sa mga mahilig magprito pwede man. Husto na nanay, tawa nga tikaltik, ang inyo naman da itikal nyo. Padala nyo sa iton sa text hotline or dira man sa iton nga chat room. Okay? Iton anay sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisan tao napunan sa kayo. Kasayang, kasakit, naglalaan, kapaslawan. Ang tao maghinumatipay tungod sa bata. Edad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipan man upang kasakit. Tugutin ninyo ako na maging kabahin din. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton sulat nga pagbasahon sa sininga hapon. Aton letter sender, isa ka Iloy. Isa ka Iloy nga naluoy sa iya sini anak. Halin sa siyudad Seng Talisay. Kag ang iya ngalan tutuod ginangalan niya sa Merlita Seng Talisay. Kag ang sulat ni Inder Merlita Seng Talisay nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo? Kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life sang istasyon nga Action Radio Bacolod. Nagakawili ako pamati sa programa, kag mga balita, kag mga drama. Kag nagsulod man sa pensar ko, nga masulat ko sa imo, para mapangayuan ko man advice or solution ang sitwasyon sang akon bata nga lalaki. Si Jay. Naluoy ako sa iya. Ako gali si Merlita sang siyudad sang Talisay. Abi mo Tita Wilma, kung magtanaw lang ako sang ila sitwasyon, hindi ko maantos ang batasan sang umagad ko nga babae.
Siya na nga naga-ester lang sa balay ko, pero abi mo, siya pa ang magahod sobra sang sa akon, kag wala respeto sa akon bilang iya ugangan. Naluoy ko sa bata ko nga si Jay. Ang umagad ko, nga sampid malang sa balay ko, amo pa ang wala respeto kag maisog. Ginaasi-asiya lang ang bata ko. Nasakitan ako mamati bilang isa ka Iloy. Gusto ko man mag-entra, pero basi maglala pa. Hindi ko bipareho, Tita Wilma, sang iban nga Iloy nga magahod, babaan, kag pala pangakig. Ako yung mga kikig, kuya. Si J, Tita Wilma, mabuot. Si J, Tita Wilma, mabuot nga bata. Kag wala nagatingog-tingog. Kay hindi na siya kabalo kung paano makigbais. Kag para wala gamo, likaw lang ina siya. Isa pa, ako wala man permi sa balay. Kay ti retired naman ako sa obra ko. Kag ara lang ako sa amon simbahan. May obligasyon ako, Tita Wilma, nga ginatungdan. Gani, daw wala man ako sang kaakigon, pero may kaluoy ako nga nabatsyagan. Born again Christian kami, Tita Wilma. Ang pamangkot ko lang, kung ano bala ang nakita kag nagustuhan sang bata ko sa babae. Abi mo, bisan amo ni ang akong sitwasyon, nagsulod man sa pensar ko nga ginlumay siya sang babae nga ini. Kag pamatyagan ko do may ara bala evil power siya, o kung do may ara siya na balaan nga hindi nami. Kay makita ko under gid niya si Jay. Do pareho bala nga nagasunod-sunod lang si Jay sa tanan nga gusto niya. Nagapatutulang kun akigan niya. Ano ba lang dapat ko himuon? Madamo gid nga salamat sa pagbasa. Mamati lang ako. Marlita Sengtalisay. Okay, Marlita, maayong hapon sa imo kag salamat man sa imo pagkigbahin na pagpakigbahin sang imo sini istorya sang kabuhi. Yes, makabig naton nga partigyapon sang kabuhi mo. Kay ara sila sa poder mo kag kabuhi sang bata mo ini, di ba la? Ay kung lang tawon bala nato ng sitwasyon daw kabudlay gid iya, ma? Daw kabudlay kid. Daw makasiling ko do hindi ko kabalo magtugda. Daw hindi ko kabalo magtugda sining sitwasyon sang isa ka iloyaw. Kay may ara kabala nga imagine man nga bagay nga daw ay paamo ka na. Ako niya reaction ay. Pero actually base man sa aton sining experiensya kag siguro na experiensya kag duna nagin man ina kay bisan sa Bible ara na mo na nga ang mga in-laws kag ang ila mga umagad hindi mag-insaktuhanay, di ba? May ara gid na iya di kon may magpaumod sa isa nami ang pagsinalayo, pero kon magpakatig-a ang tagsa-tagsa magamo ang pagpangabuhi, di ba la? Hindi na naiordinaryo ya nga siling wala ginabala nag-ayuhay ang umagad kung lalaki kag ang bata ko kag ang bana ko mo ambot ano nang himuon ko man duma mo na bala ay hoo amo ginaiya. Hambalan mo lang ang umagad mo, pasensyahon niya lang bana mo, istorya lang siya, pabulig ka sa bata mo nga babae. Nga ginikanan, magpaumod para mayo lang bala, ha?
Ay, oo, amo na mga sitwasyon na. Pero kung may magpaubos, kag may magpaumod, kag nakahangop sa sitwasyon, manami ang relasyon. Di ba la? Kag pinakanami gidira, ang prayer nga ginatawag na. Gani ikaw, Inday Merlita, kay nakita kuman, siling mo ti isa na ikaw ka retired employee, retirado na ikaw, tigin na focus mo lang yung imo. Kaya may mga pangabuhi naman ng iban mo nga bata, amo na si Jay nga nakitaan mo, nga daw ka problema gid para sa imo ang sitwasyon nila nga mag-asawa. Siyempre bilang ginikanan, kag ara mismo sa poder mo, kung pwede pa lang, di ba, daw maintra ka. Pero as ginikanan, ako ya personal ko niya ha, kung ano man yung inyo opinion, ginarespeto ko. Kag ang akong opinion, gusto ko man ipautwas na tungod sa sininga bagay. Na? Magluwas nga ti, prayerful ka, ipangamuyo mo unang ang imo umagad. Kag syempre bilang ginikanan, hindi man naton masiling nga talikdan, kay ti may tagsa-tagsa na sila kapag pangabuhi. Di ba la? Oo, ara sila sa poder naton. Pero kung pwede pala nga hindi naton sila pag-intrahan, hindi naton pag-intrahan para hindi maglala ang sitwasyon. Pero kung makitaan naton, Merlita, nga daw hindi na amo, pwede mo man sila nga duha pong kuan. Ako, saludo ko sa pagkapasensyoso ng bata mo. Sobra siguro nga gugma kung nga anahimo niya ina bawo ang gugma. Kay kabalugid kita kung ano iya ka misteryoso kag daw ano kagamhanan ang ginatawag nga gugma sa tawo nga nagahigugma. Ang budlay lang kung ang iya gugma ginaabusuhan na bala. Masiling tawag isa ang babayi lang ang ginaabusuhan. May araman babae nga ginaabusuhan ng lalaki tungod sa patay-patay na siya sakon luyag ya. Na patay-patay na siya sakon sa kaluyag ya. Isa ko lang na gapisik. Paamo ka na bala. Bugal pa na nila ya mo na. No? Ako sa totoo, buot man to ang bayan ko. Sorry ha. Totoo, na? Mabuot, pero gali ang lalaki or ang babae nga tama kabuot, na? Hindi man gali nami, dapat may ara man part sa iya kinaiya nga kabalo man siya mangakig. Kaya nga ang tawong hindi kabalo mangakig, kung kaisa ginaabusuhan man, di ba la? Daog-daogon ka man, wala na problema sa ebisanom, pasunod mo lang na siya, pasugot mo lang na siya, di ba la? May mga amusin nga mga reactions ng bana or asawa, di ba la? Pero ako gasiling kuya pa, daw matsyag ko na, daw lagi tayo katilaw away, maaway man tabi, ti makadilaw mo lang na siya. Yung iba niya na namian nga wala away, ikaw yung mo, hindi ka daw lain balahaw, mangita ko ng kisa pagi, parang nga maglalisay lang bala, pero maglalisay, hipos mo lang na sana. Pagkatapos na, magsiling nga ara ka naman, ikaw naman gauna-una, gapang garit-garit kagin. May hipos naman lang na siya, da Sonia, pamo ka na. Pero may ara, gidiya. Sang ulina, kambal ko, pakon pa matyagan mo bala nga daw, dugi na daog-daog, takam, bisan hindi ka lang mangaking, masin, do sobra na makaintindi na ko na dayon na, di ba la, ara na iya sa pag-adjust ng isa kag isa. Pero inang makita mo nga iloy ka, ginadaog-daog ang bata mo, kapin pa kon ikaw binga ugangan, ang baba mo garapapap nga daw machine gun lang guro, kag pala pangakig ka guro, asadya gid ka mo sang umagad mo di ba la Marlita, o galing kay wala ikaw sina. Pasensyosa, inchindida, pero Merlita, istoryaha ang bata mo. Pero ang pagpangamuyo, ara ginya, above all ginaiya. Hindi lang para sa bata mo, hindi lang para sa umagad mo, kundi sa tanan nga pamilya, kag sa bugos nga katawhan. Kay ang pagpangamuyo, amo lang na iyang aton armas, sa among sina nga klase iya sang sitwasyon, amo lang na yung aton pangontra sa mga palapangakig, hipos ka na, pray ka lang na, madugod ka montat lang na, pamo ka na, di ba la? Hindi pag-intsindiha ang pagpangakig, kang pagpasingit.
Kay mauntat lang na siya. Piyong kalenda or talikod, kalenda ka mag-pray, hindi ka maganta ka guro gospel song or spiritual song, whatever, nga mga religious song. Madula lang na siya yan, na. Why not Abi? Are, napinsaran ko. Why not Abi Marlita? Migaha siya. Ining kabaluman ta nga amo na siya, Bi, na? May pagkamalditing. Sakit ay magambal nga, may pagkamalditing lang Abi butang na to, no? Hagara siya, inday, of di kubi sa simbahan, of di kubi mag-attend sa kung may mga prayer meeting ka mo, or may mga recollection, may mga reflection, hagara lang siya migaha. Kaya nga, hindi man siling mapataas-taas man ta kay ugangan kita, ginikanan kita, mapabilin ka, mapatas-taas ka kwan sa iya, para naging lang sa bata mo. Na? Pwede kid. Ikaw ang magpanaog kag istorya siya sang maayo, kay basi pa man lang sa makanay nga pamaagi, sa maayo nga pag-istorya, madala mo siya. Na kung magsimba ka, kung lain ang iya relihiyon, okay lang. Pero i-invite mo man sa church mo, kung may mga prayer meeting or whatever nga mga spiritual gathering sa inyo church, pwede kina, ha? Kaga, ipangamuyo pagid na Inday Marlita nga hindi mautod ang pasensya mo, na dugangi pagid ang pagpasensya, kag ang imo pagkamatinawhayon sa balatyagon kag pensad, kay basi maglabuot bala sa peak or sa putok-putukan kag mautod kag ikaw ang mga kigti wala ino. Kaya makasiling taguro, may rason kung nga aamo ina siya. Either sa iya pamilya nga ginhalinan, basi kulang siya sa atensyon, makasiling tablang basi kay ASP siya, na, or if not naman, basi kulang siya sa atensyon halin sa bata mo, kay basi ang bata mo nga si Jay, very busy lang sa iya sini work, wala na siya time para sa iya sini asawa. Suggest mo kay Jay, Abi, i-date man ng asawa mo, paamo ka na bula, i-date man na siya, hindi nga obra lang nga obra, pag abot di kapoy ka na, pahuway ka lang, na? Kay ti ikon, ginabawi-bawi mo ang kakulangan sang bata mo sa iya, basi bala isa ina sa mga rason, na basi uhaw siya sa atensyon, kay basi sa ilay, sa iya ginhalinan, kulang siya sa atensyon, kulang siya sa pagpalangga, sa mga tao dito sa iyang halinan, basi ina makita niya sa mga tao nga upod niya sa karon, basi ka mo makapuno sina sa iya, i-try mo, Marlita, nga ipabatsyag ina sa iya. Para mabatsyagan niya nga, ay may nagapalangga man gali sa akon, ay palangga ako gali sang iloy sang akon sinibata. Galing ko kaisa, ang imo balapasan siya, nagakautod man, mas maayo kung kaisa maghipos ka na lang, no, pabayaan mo lang kay basi makabatsyag man siya, na isa man ina, na, pero mas nami kung ikaw maghimo, first step, no, first move, na istorya ha. Pero, nami, unahon mo anay bata mo, nga aamo sina, na, abi, kinahanglan, i-date mo siya, kinahanglan, may bonding moment man ka mo bilang mag-asawa, kag ipa-intindi mo man sa bata mo nga, tama sina ka-importante sa ila relasyon bilang mag-asawa. Nga matagaan niya man importansya ang iya sini nga asawa. Bilang iloy, Marlita, ara man sa imo ang rason. Ang kibal, ang liabe, na dapat mangin liabe man ikaw, para nga siling mo, hindi siya kabalo magrespeto, no? Daw sa siya panghari sa sulod sang balay, ay kinahanglan, respetuhon ka man niya, kag palanggaon, na ikaw amat-amat mold sina sa iya. Na? Nakasanding man sa imo, ang pagbago sang iya indi nami nga batasan. Kung ang batasan sang bata mo, feeling mo manami para sa imo, kag ginpadako mo siya iya sa mga maayong mga kinaiya, kag iya man gipangabuhi, kag ikaw ang maalam para sa iya asawa sina. Buligi ang anak mo nga mapabago ina, kag mangin maayo man ang outlook na sang babae nga ina sa ila pagpangabuhi. Para nami man bala, kay kun amo na siya, as in amo na lang na siya, magpadayon ila pagpangabuhi, kag kun makaangkon sila sang kabataan sa uli, ay sus ang kabataan, mga iskandalosa kag iskandaloso man.
Gani Marlita, himuon mong nagakadapat mo nga himuon. Tandaan mo ang Dios may kaluoy, kag ang Dios nagahatag grasya sa ato, nagasabat man sa atong pagpangamuyo, kag sigurado na magabag-o ang imo sini ugangan, ang imo sini umagad. Amugin man na siya, hindi na madula sa mga in-laws. Di ba nato? Di ba la? Ako wala pa ko na masyado gid ka experience kay bago pa lang ang anak ko. Sa mga sa mga kahinablusan mo nga naman na nangasawa, na makita mo man na pero bilang nanay, hindi taya ari lang tadi. Kung pangayuon ang advice naton kadaw kinahanglan gid nga magpatunga kita. Pero hindi kita mag-entra sa ila problema na kung problema sa mag-asawa kag pangayon nga aton advice pwede kid, pero sila nga intrahan kag pasundo naton sila sang gusto naton ina kung sila na nagapangabuhi pwede nila inahimuon, pero kung ara sila sa imo iya ginharian kay imo iya na ginharian Marlita, kinanglan mamati man sila. Kay ti nagsulod sila, hindi na ila kingdom mo, it's your own kingdom. So, ang imo rules, dira kag imo, dapat na mo na masunod, pero hindi ikaw pang nagapaayon, so no good. Ima yung solusyon, hindi man nangayo ko gani sa imo tawi advice para tudluan mo ko, no? Nahambal ko na. Above all, pagpangamuyo para sa iya. Aksyonan kung anong dapat naton himuon para sa iya. Wala sang malain nga kung kaisa ang aton bugal bilang ginikanan, butong-butongon taman pa idalom. Basta hindi lang ta paghimuon bala nga GG, no? Hindi lang naton paghimpatamaan gini himuon ta GG ang aton kaugalingon kay hindi naman nami, no? Kag syempre paintindihan ang anak mo para mabuligan ka sang anak mo. Kag mapainchendi ang iya asawa, kag mag-inayuhay ka mo. Wish ko gid nga mag-ayo ang inyo sinerelasyon, nga mangin maayo ang dangtan sang pangabuhi sang imo anak nga si Jay upod sa iya asawa kag mga anak sa palaabuton. So salamat gid sa imo diri gin share sa This Is My Life. Kabalo si Tita Wilma, kadamo sang mga gidikanan nga maka-relate sa sini nga sitwasyon. Pwede lang inyo mga reactions sa atong text hotline, pwede ninyo dira ma-send. Ara lang atong text hotline 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online ara man nga aton sa ni chat room, pwede mo man dira iya ipadala. Siling di gani ni 5338 good PM tawi kag sa sender kung kabuot kagid na iya, pero kinahanglan magrason kagid nga mag-express kag timingon mo nga daw maayo mo kag bugnuhon mood mo goro mayo mood mo kag bugnuhon istoryahan mo nga daw banta mo may interest pagkadason gaan kung ano naman nga butang nga gusto niya man pagdason nga inadlaw gimi ka naman uli pagkatapos care ka kag hindi nagustuhan, likawan para linong. Pero prayer is number 1. 5338, thank you, Ged. Sender, much better nga mas timprano makumprontar mong umagad mo samtang wala pa maglaba ang sungay niya. Kay realidad, damo gidiya tapik nga amo ang kabangdanan sa pagkaguba sang maayong nga relasyon mo sa bata mo. O may rason man si 9590. Realidad ginina, kag tuod ginina. Tita, ma-advise ko sa sender, istoryahon mo ang anak mo, kagang umagan mo, sila nga duha, painchende sa umagan mo, kay buot man gali ang anak mo. Yes. 1757, madamo gin nga salamat. Good PM tawe, hambalan niyang umagad ya, tabuon mo nga sila nga duha, ang maayo lang nga paghambal day Marlita. Tindugi ang pagkaginikanan mo. Salamat gid. 1780, salamat gid. Ina sa itong text hotline na. Good PM, titawe, nanay Bibini Beth Store. Gadula-dula, biyang signal sa balagan, di ko permi ma-send message. Tapos ng favorite ko nga drama, ang Buboy Kargador. Congrats kay Buboy kag sa writer, touch gid ko sa story.
Tumalagsaw ni istorya. I love it. Ga-monitor gid ko kada adlaw sa imo wonderful program. More power. Mustamiga ko si Perla. Like na kami kita. I keep safe and God bless us all. Ay, si Manong Perla, ara, as always, nga nagapamati, ha? Every afternoon, nagaupod sila ni Inday May, ha? Dira sa My Beth Store, good afternoon. Madamo gid nga salamat. Anay kadali lang gid. Kay may ari diyo. Titawe, kung sa akon part, ha? Matabuin na, unahon ko, i-pray ko lang siya always. Kag pakitaan ko siyang pagpalangga, bilang tunay ko man nga anak. Kay basi paagi sini matandog siya ni God. Pray na pray, kid. O, di ba, Tito We? Yes, Ma'am Virgil Pinda. Good PM to we. As Christians, dapat nag-asawang anak niya nga born again Christian man para intindihan na sila. Ara dira ang pagpaubos kag si Lord. Ara man sa center sang ila pag-upnanay bilang mag-asawa. Amo ng reaction ni Ma'am Merly Gonzaga. Insakto ka man, Ma'am, kay isa ang ila sini, ang isa sina nila nga direksyon. Pero guro sa akon kun nga ginhatag na siya ni Lord sa kay Jay nga bata ni Inday Merlita, it's because nga gintagaan niya misyon ang lalaki para mapabago ang babae. Amo may nangakong pag-insyende. Ma'am Marjorie Ward, siling ni Ma'am Marjorie Ward, Tita Wilma, dapat sa pagpangabuhi hindi maayo ang mag-impon ang mga parents kay mga bata nga may mga asawa sa isa lang kabalay. Dapat may privacy ang bata mo nga may pangabuhi na wala ka man mahimo kung amo ina ang luyag. Naluyagan sang bata mo. Suportahan mo na lang sila. Pray for them and show your love to them. Yes, Marjorie Ward. Pila lang inasang mga reactions. Ay, sus na Willie si Tawe. Oy, relax lang. Balik si Tita Wilma. Tapos anay sa pilaman ka mga importante nga mga commercials. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Okay, sa mga nagka-online dira, mayong hapon lang gid, no? Kag again, salamat kag ara man si Inday Emerlinda Zombero Nombre. Good afternoon to you. Paamo kay na siling ni Esther Abino mayong hapon, Tita Wilma. Okay, thank you, Ged. Hello, Tita We, mayong hapon ka pamati ko subong sa imo diri sa Carmela, Talisay. Kaghiluman sa kumari ko nga si Marie Virgil Pinda. Thanks a lot, Tita We. God bless us all. Kilalahay man gali ka mo sina. Believe ko sa imo very well. Aileen, thank you, Ged. No? Salamat, Ged. Na? Sa aton sini nga mga palangga man nga nagaupod tag sa iya kahapon. Richelle Fulgencio, Susana, mayong hapon, Tita We, ga-monitor lang kami sa may Barangay Pandanon, DSB. Okay. Mayong hapon, Tita Wilma Sugaton, watching from Barangay Kaliling, Kawayan. Dira sa Kaliling, Kawayan, mayong hapon. Thank you, Gid. Halin sa kay Inday Melody Cariaga, Pilingon. Kay Suzette Pahimargan, ada man siya nag-upod sa ito online. Siling niya, Ma'am, ari lang ko di Hello, Ma'am Annalyn Villa Esther Bat. Mayong hapon man sa imo. Kay Arniel J. Good afternoon, Tito We. Live watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Tamyaw ko sa Hordan family sa Villa Esperanza. More power and God bless ARB. Salamat gid sa Arniel. Yes, ito na. Sir Amiel, no? Amiel Jake. Thank you, kid. Sir R.M. Kapili, good afternoon. Araman si Inday Nelny Realista. Bohidlaw man kay Inday Nelny Realista, no? Hi, Ma'am Wilma. Good afternoon. Monitor lang. Thank you, Gid. Kamusta? Sa bugos lang nga pamilya man. So, thank you, Gid. Yes. Okay. Hindi ko lang na iya. Okay lang na siya, na? Basta nag-greet ka na mga anak. Ang mga maayo lang, na? Okay, Relax lang, balikan yan ni Tita We karon pag may time ang inyo pagid mga greetings. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
That Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Presyon na tayo! Presyon na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Los Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer. Di naman kay Ma'am Remedios Ibrados ng Teresa Development Corporation. Ma'am, good afternoon kag sa imo man dira mga office mates. Thank you. Salamat gid sa padayon ninyo nga pagsuporta diri sa among sa Action Radio. Cathy Veer, thank you gid. Ho, siling ni Ninday Ronnie Traba, naka-relate gid siya ko, no? Sila Tita Wilma, naka-relate, relate much gid sa sender. Kay amon, buot gid subong, nasungayan tungod sang malditing ko nga asawa mo nga mga anak ko. Hindi to ko na magwantang kainit. Mayong hapon lang na kay Mary Grace. Mary Grace. Aquarius, guro yan na horoscope. Okay? So, relax lang anay dira, na mabasa na si Tita Wilma sa itong text sa ka-zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Pero happy birthday, anay! Happy birthday sa mga celebrators natin for today. Yes, Miss Margie Hanivat, happy birthday sa imo halingid sa bugos nga pamilya, no? Haniva family, kag sa imo dira mga kapamilya. Sa amon nga imo mga kapamilya, happy birthday to you, Marge. A good health is in. A long more years pa. Amo na mga prayers para sa imo. Dako mang imo mission. Okay, and more blessings para sa imo, na? Okay, good luck lang, Marge. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Kag unang zodiac sign, amo ang Aries. Ang mga Aries amo ining na taong Marso 21 tubtob Abril 19. Sa mga Aries, ang inyo sini horoscope, kung nabudlay gid para sa inyo, pilitan nyo gid nga mangin mapinasensyahon kamo iya karon nga adlaw, bisan masiling bala nga bundo na pikon na gid ko, mapikon na gid ko. Control yourself. Kay nga wala sang maayo nga madulot ina kon ipangibabaw mong imo kaakig. Sigurado nga makahambal ka gid, makabungat ka gid sang hindi nami nga mga tinaga. Kag makasakit ka sang balaytyagon sang iban. Gani self-control, Arian, maswati nga mga numero 9, 18, 26 kag 39. Pink is your lucky color. Ang mga Taurus, yes, mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Taurus, kung pwede pa lang, kung ano ang mas importante nga bagay dira sa inyo, unaha ina. Amo ina ang asikasuha una, na? Hindi ka man magpadaog karon nga adlaw sa nabatyagan mo nga depresyon. Come on, hindi kaya depression tinaga lang na pati kalingawang kaugalingon mo, kinahanglan gid. Taurian, mga maswati ninyo nga mga numero 10, 18, 22 kag 37. Your lucky color is maroon. Ang mga Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Ari pag Gemini ay ipreparar mo so sa imo zodiac sign, ipreparar mo kaugalingon mo sa problema sa imo abyan kay ikaw mo na abing ginasaligan guro mo, no? So ipreparar mo self mo sa problema sang isa mo ka friend
Siguraduhon mo lang nga hindi ka bala makig-empathize gid too much kay basi pati ikaw madala na kung wala ka man lang sang mabulig sa iya antad ikaw hambal sang imo horoscope. Sa Ace Justice Yati 32 kag 45 mga masuwati nga numero, beige is your lucky color. Yes, ang mga Cancer naman. Cancer, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22, mga Cancer, abi ninyo pamatyagan ninyo subong wala sa nakaintindi sa gusto ninyo matabo, ha? Kung amo ining nabatyagan nyo, nga wala sa may makaintindi sa inyo karon nga adlaw, ay, hindi ka magdula sang paglaom, Hindi ka magdula kung masiling na, hindi ka magdula sang pag-asa, kaya pag-asa sa talisay, why na may paglaom pagyapon, bisa nag-amat-amay na. Pero hindi Believe in yourself, Cancer. Justice Shati 20, 31 kag 40 mga maswerte nga numero, emerald green is your lucky color. Ang mga Leo naman, Leo Hulyo 23 tubtub Agosto 22, nami pa mga Leo, happy sila bilong nga adlaw. Kay ti sigurado sa gihapon ang mga Leo nga love gihapon sila sa ilang mga partner. Nila mo ti tagsa-tagsa ninyo ka mga partner sa pihak sang imo mga kakulangan. Pag may time po, naan mo man ina, tagaan mo man siya time. 9, 18, 27, kag 48, ang imo mga maswerte nga numero, tangerine is your lucky color. Yes, Virgo, ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Mga Virgonian, hindi nyo gid malikawan karon nga adlaw nga makatulo ang inyo mga luha sa mga nagakatabo nga hindi maayo. Pero tandaan nyo, hindi gid magdula sang pagsalig sa inyo kaugalingon. Kinahanglan saligid sa inyo kaugalingon bisan magkainano pa. 7 Justice Ace 23 kag 39 mga masuwati nga numero, flaming red is your lucky color. Okay. Dali gid lang antes kuman padayunon ang mga nabili naton nga mga zodiac sign, may importante kita diri nga pa-action ho, Tinatawagan po ng pansin ang mga magulang o kamag-anak ng batang babae na pinangalanan si Kalin Daniela Jocades. Tinatayang 6 na oras na gulang nung siya ay iniwan o natagpuan sa labas ng isang bahay sa Senator Jose C. Locsin Street, Barangay 5, Silay City noong ika-6 ng Disyembre taong 2021, dakong alas 5 ng umaga. Mangyari po lamang makipag-ugnayan lang kay Ginang Sheena G. Abaw sa tanggapan ng DSWD Silay City o di kaya tumawag sa telepono 495-2483. Ang nanawagan po, Mrs. Sheena Abaw ng DSWD Silay City. Ati kung sino rin nakabati sa inyo na kilala ninyo ang mga natungdan, ipalabot lang palihog. Pero tapuson gidyan ni Tito Wilma ang aton sini mga zodiac sign para man sa aton horoscope. Di na ta Tito Wilma, ara na kita, sa Libra na kita. Ang mga Libra na tao, Setyembre 24 tubtob, Oktobre 23. Ang mga Libra, ari Libra, ipa-intindi mo lang sa mga kaupdanan mo nga hindi mo ya bala hungod nga makahambal ka nga mahuyan siya. Hindi mo ya hungod. Hindi bala intentional, no? Ipa-intindi mo lang, no? Nga hindi mo hungod. Nga, kundi ari pagido, kundi ang imo tuyo, kun nga nahimo mo to, tadlungon mo lang ang sala niya nga nahimo. Tandaan mo ina. Maswerte nga mga numero sang Libra 9, 23, 36, kag 40. Mint green is your lucky color. Libra, Scorpio na kita. Ang mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtub, Nobyembre 22. May utod ka da, manghod or magulang. Basta utod, abihagara nga magpulo pa masyar ka mo. Na, kag dira mabinag-binag ninyo, nga kadamo gali sang mga
istorya nga mahimo ninyong nga duha or sino man nga utod mo nga damo gali sa mga istorya nga dapat ninyo ipaambit sa tagsa-tagsa. 3:11:35 kag 42 gray is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman mga Sagittarius Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Ikaw naman or kamo naman mga Sagittarian, wala kamo sing dapat nga kabalakan kung may ara ba nga mga bagay nga wala ninyo natapos kag hindi ka magkahuya. Kinahanglan magpangayo ka gid sang bulig kung kulang ikaw sa oras. 6:14:28 kag 44 mga maswati mo nga numero. Blue is your lucky color. Kay tuwa na ito ng zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn naman Disyembre 22 tubto Enero just 9. Wala nagaog yun ng mga bagay-bagay nga gusto mo matabo karon nga adlaw Capricorn. Pero nothing to worry kay nga mangin maayo man ang dalagan sang tanan. 2:19:25 kag 37 ang mga maswati mo nga numero. 10 is your lucky color. Dali gid lang. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. It's 3 p.m. Oras na para mag-Primera Light Brandy. Primera klase ang Primera Light Inuman. Salamat, Spre. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagupod sa pag-praise ang 3 o'clock prayer. Pero tapuson ko anong nabilin nga zodiac sign kay karon munuho naman ko na. Ang nabilin na ito Aquarius. Yes, ang mga Aquarius sa mga mga nataw Enero 20 tubto Pebrero 18. Mga Aquarian. Puli ka na lang suno sa imong zodiac sign. Puli ka na lang kag magpahuway kung hindi masarangan sang lawas mo ang magtrabaho. Na tinguhaan mo nga magka-relax ang lawas mo. O kinanglangin man break kay kung basi magmasakit ka tibudlay pagid na. Aquarius mga maswati ninyo nga numero 7 18 23 kag 39. Peach is your lucky color. Kag katapusan naton nga zodiac sign Pisces, ang mga Pisces Pebrero 19 tubtob Marso 20. O ikaw naman Pisces or kamo nga mga Piscian, tinguhaan ninyo kung ano ang inyo mahimo nga bulig sa inyo abyan. Kay nga mag-aabot ang panahon, sila naman ang magabulig sa inyo or sa imo. Maswerte mo nga mga numero 1, 9, 15 kag 34. Green is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para naman sa itong text sa horoscope sa karon nga adlaw Huwebes, Marso 31, payday. Tuig 2022. Nagayuhom ang mga asawa kay makabato naman karon. Pero mabudlay ang mag-budget, diba? But anyway, nga itong Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Mark chapter 7 verse 15. There is nothing from without a man that entering into him can defile him. But the things which come out of him, those are they that defile the man. I can't say good. Once na naman, madamogin nga salamat. Kag standby sa madamong nga drama, mensahe sing paghigugma. You're such a part. Mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo.
Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.